adlaw sa inyong tanan mga abyan kag utod sa Ginoo Magapagig-upod naman sa inyo sa sining ang aton na palatuntunan sa kahanginan tinapay sa kabuhi nagapasalamat kita sa iglesia sang Don Baptist Church nga naghatag sa aton sa pinasahi nga kagayunan nga mapahayag ang pulong sa Ginoo paagi sa aton family daily devotions gani iaman naton ang aton mga kaugalingon sa pagpamalandong naton sa pulong sa Ginoo Pagi sa aton palatuntunan, tinapay sa kabuhi. Ang aton manughambal subong, isa ka missionary emeritus sa Christ for the Philippines Missions Agency, kagsubong man, radio pastor sa tinapay sa kabuhi Gasper radio ministry. Ihatag na ito ng tion sa kay Pastor Pert Alparaki. Mga oh welcome kids sa aton nga very special program na pa isang kabuhi. Ang inyong lagad, Pastor Bert Alparaki, yari naman nga nagkakalipay, nagpasalamat sa si Gino. Nga nangin ako naman, inyong kayunan sa pag-alagad sa inyo, pagi sa pagdala sa putli, hamili, kabuhi ng mga pulong sa aton Gino. Ang inakilalagi natin, pulong sa Diyos buhi ini, gamhanan ini ang ginagamit sa Diyos sa pag dala uh, aton palapit sa si Ginoo sa pagtanlong sa aton kabuhay. Madamo sa inyo nagatag na sa inyo testimony. Ya yeah, sa ako ng mga <coughs> mga testimonies nga gin file na ko nga gin niyo diri kag ginabasa na ko ni once in a while. Agod sa pag uh, encouragement sa akon sa ang sang sa Diyos sa pagwalis sa inyong pulong. Sa bagay, <coughs> luya ko ini sa inyo, ay ah, nga mga mga testimonies sa mga nakabato sa ginoong nga laman luwas na nakalini ni sa nagkalain-lain lugar kaga ah, sa ila madugay na nga pagpumati sa pulong sa ginoo nangin pagpukamawis sa ila ang pulong sa Diyos ay ginpumatihan kag basahon kini sa inyo no nga, In uh, kita di ka bilog at testimonies uh, ang ato ni pagaymoon ang ah, isa halin sa negro occidental sa lakarlota isa man ako nga nagtagpalawati sa imo programa sa totoo lang hindi eh, ano ini hindi imo dalang pan ko may kabugatan ako sa akong kabuhi. At by the grace of God, nakita ako man ang sabat paagi sa imo programa. Nakugid ang nabulig sa mga, sa mga tumuluo. Di mo niya And this other one, sila niya salamat, Gid Pastor, sa imo programa sa tinapay sa kabuhi. Nakugid nga bulig sa akong problema in the lust of the flesh to discipline and control myself. Di, ang niya problema. Bawal na binigikaro, no? kamo tanat, siguro halos na kita may mga cellphones. Kaara dira, kalabanan sa programa nga nagagawa ka mga malaswa, mahigko, malawain nga mga programa. Pornography. Kung kistuhan mo ikaw, hindi mabakod ang imo pagsalik sa Diyos, masulay ikaw sa pagtanaw sini, sa pag-entertain sa imo gulingon ka nagadala ni sing isa ka bagay nga nagabugnaw ang relasyon mo sa Dios kag nagamatamat ikaw palayo sa Ginoo. Demo iya problema, ang salamat pa sa puno sa Dios, he was convicted. Tungod sing mga bagay kag gitagaan sa Ginoo sing uh, sing ano ni sing kusog, sing determination nga hindi mag-entertain, hindi magtanaw sa mga matanawon kabay pa aton may napagay mo no so in mga testimonies na uh, luyag na ako ni sa inyo now ang aton verse for today basahon ko ini sa ikadong Corinto kapitulo 5 versikulo 21 second corinthians chapter 5 verse 20 kun mo pa lang mas ulot ini kay kanami mas versikulo sa English lang kay wide ako na ilang Bible na bilhin ako dito sa si Iloilo Nagasalingan niyo sa King James Version. Now then, we are ambassadors for Christ. As though God did beseech you by us. And then verse 21, sa ko bang di ono, galingin ang aton verse. For he hath made him to be sin for us, who knew no sin. Nag-reference ako kay Christ Jesus. Nang nangin, nagpakasala, o nanginpasan niyang atong sala. Siya nga wala sin sala that we might be made the righteousness of God Aguin nga mahimo kita nga pagkamatarong sa Dios. Kaya daw ano katahom siya no? sa pulong sa ino. Ining ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 21. Try to memorize it, no? Inang nga, ina verse ay sa pagkatahong ginsina. Amoy nang ginhimo sa anak sa Diyos para sa ito, he He made him to be sin for us. Nag-ginpasan yung atong mga sala. Gindalan yung atong mga sala. Hmm? Sa so ko versikulo na kinanganis yung madalong-daloman nga pag uh, talupangod, nano ginang buo sini ko sini? Oh. Tiko na atong eh, kita ng atong mga sala ginpatawad. Hmm? For every or having been adopted as God's children, ginpatawas sa'ng Diyos ang ato mga sala. We can never comprehend the awesome price that Jesus paid to save us. Hindi nato na matungkad kung ano ka daku ang ginhimo sa Diyos, ang ginbayad sa Diyos, agon nga maluwas kita, ginpatawad kita sa ato mga sala, who are kag naangkon naton ang pagkamatarong sang Dios kag nahimo lang ini because ginpasan niya sa lata gin ako niya ini he was he made him to be sin for us isang salata, ng siya nga wala sang sala gin ako niya siya na panabats ang aton mga sala siya ang nagbayad sa krus dito ano kadakbo siya ang kamatunan to have every sin of humanity placed upon him ang tanan uh, ng mga sala sa bilog kalibot ginpas pas ani ini sa pag pagpalansang uh, sa krus ng kalbayo oh. for his father to watch his son bear the pain of the cross do ano ayhan ang kasakit man nga ginbatyag sa amay, is pagtulok si anak nag uh, antos Tugod lamang sa aton si Isaiah nagsiling sa Isaiah Kapitulo 64 versikulo 6 All our righteousnesses as our filthy rags. Muna aton kayong tangas sa bangas ng Diyos, katulad kita sa napat ng mayko. But God charged all the filthy rags unto God's robe of righteousness. Ginbay sa Dios. Diyos. Ining naton nga lawas ng uh, nga na latum na iya niya sang iya pagkamatarong oh. ang ina sulom nato hindi na aton kaugri ng iya pagkamatarong kundi pagkamatarong sa Dios so he made he made him to be sin for us this is an awesome price that God placed our sin on his own son the Lord Jesus Christ God made him to be sin for us or in our behalf. Siya ang nagkuha sa aton lugar. Muna nga ang kamatayan ni Christ Jesus, ginatawag na ito ng uh, the substitutionary death of Jesus Christ. Mm -hmm. Siya ang talos naton. Siya ang nagkuha sa atong lugar. Siya ang nagpasaan sa aton mga sala. Siya ang nagbayad sini para sa aton. Agod nga matinuan kita, agod mapatawad kita, agod maangkon nato ng pagkamatarong sa Dios. Kaya e ang inasulob karon hindi ng aton pagkamatarong. Kaya ang pagkamatarong natin niya mahiko, Katulad sa napat nga may si Nisayas. kita sa pagkamatarong sa Dios nga away na sing dagta, o sing himpit na ini. So, today, sa nagasugoy kita sa aton pagmahalan sa pulong sa Diyos, let us never take the forgiveness of our sins for granted or take it lightly. He is cost God a terrible price in order to forgive us and to make us righteous. Tandaan tayo na po, malandungan tayo sa atong gina na tagipusoan na hindi hamak ang ginihimo sa anak sa Diyos sa nga ma kita agod nga mahiluway kita sa atong masara. Siya ang nagkuha sa atong lugar. Hmm. Kaya hindi kita makaluwas sa atong gawlingon. Ngani, talungo nato ng atong isip. Kung isa na una kita nga makapalangit kita, pagi sa atong mga binuhatan. Ha? Pagi sa atong minimuan, hindi, gid, hindi kita kasaranggid. Kamu ng rason ko ang anak sa Diyos, yung pandala sa Diyos ng amay. Sa pagkuha sa atong lugar, He was made sin for us nangin nangin uh, ako niya nangin gin, kabig ni tanan ang sala naton siya nakuha sa ni agud lang kita makaangkon sa kapatawaran sa ato mga sala kag maangkon naton ang pagkamatarong sa Dios so ikaduhang korinto kapitulo 5 versikulo 21 tanda ini ang verse kay tama sa nakatahong nga versikulo. he was made he made him a uh, to be sin for us. He made Him to be sin for us. Tungon sa inyong dako, ng rumah sa ato. Well, kamusta ka mo mga biyang? Kamusta mga pulong sa Diyos nga ginaturo na nato. salamat na sa madamo nga nag- Bulig mas sa aton, sa aton programa, Pastor Neil Welches, Pastor Dimdam, na uh, Pastor na aton dito sa Cosway Baptist Church, Uh, matutong nga lakas ang Diyos na nagabulig man sa atong sa pagdala sa niya pulong. Kaya sa mga nagligad nga <clears throat> bulan, uh, bakasyon si Pastor Nia kagakuman, na ka nakuha kami sa si mga abya namon nga pastor nga uh, sa amon sa pagdala uh, dala sa mga pulong sang Kaysa, sa Gino. Kasalamat din sa ilan. no? And I'm sure kamo nagapresargid sa mga uh, mga misay nga gindala nila diri sa atong tunga, no? Well, di na kita dapit. Anong nga kapitulo na kita sa mga salmo? Kung na dumduman nyo din atong gitunan? Kapitulo 105, no? Psalm 105. Salmo inigyapon in nga ginsulat ni Haring David. Nani buksan tang aton mga Biblia sa sininga bahin sa kasulatan, maayogin nga ara dira niyo Biblia, matamdan niyo ni eh, samtang ginabasa na akon, kag uh, masaulonin dira ang mga matahong verses nga ginatunan ta, kay mo nang ginahimu na aton. Kung may mga matahong dira nga versikulo nga uh, gingamit sa inyo sa paghambal sa aton, ginasaulotay na, agunin hindi na, na makuha sa aton tagiposoon sa aton kisipan. 105, no? Chapter 105 of the Book of Psalms, no? Kanagasugod ini sa sining oh O give thanks unto the Lord. Mulaman ni Paagi ang magmalipayon kita kun mapinasalamaton kita. May isa ko kilalang uh, lawyer man, yun ng ino. Kamunin kahatag siya sa kalipay, yun pabuganas ng Diyos, Kag naubahin na sa niya life ang pop sa Ginoo. Kag iya pop nagahatag sing kalipay sa iya. And then verse 2 sing, sing unto him. Ah, hindi lamang ang magpasalamat kita kundi magkanta kita sa mga salmo. Sing it. Kita nga mga Kristohanon maluyagon kita ya magkanta. Tindin lang. Mhm. Watian mo mga tuno nga nagambahanon nagambanis la kagi ang ila na hamba dira, silindi sing unto Him, sing psalms unto Him, toki all of His wondrous works, i-hambal nimo, Iwali nimo, i-buyag-yag nimo, i-share nimo sa iban ang mga makatilingan ng ginuman sa ginoo sa kabuhi mo. Toki, silindi na, His wondrous works, meditate, speak, kaisugid na no, nimo amo ang mga makatinala nga butang nga ginhimo sanginoo, sa Ginoo sa imo nga kabuhi no and so many of them to boast as christians christianity is an experience filled with miracles sa pagkadamo gid sa Ginoo man sa Dios sa kabuhi naton nga madamo sa tumulong nga pagbugal tungod sa sang ginuman sa sa ila kabuhi. Our salvation is number one ay na. Naging kita sa ginoo. Kaya iban pa kit. And we can talk the whole day. Whole day. Hindi nato maubos. Sugid. <coughs> so Ang kaayo katutunan sa Diyos sa kabuhi ta. Our God is a God working miracles. Hindi yung mga mga milagro, no? Ang inibadri. Katong kita na sa versikulo 4, ang magdasig-dasig ng atong pagtuon. Ang verse 4 of Psalms 105, nagasiling si David, Seek the Lord and His strength. Seek His face forevermore. Romero to ya, give thanks. Ikadwa you sing, the should seek ye the Lord and His strength. Seek His face forevermore. First, we see him, then his strength, and then his face. We put ourselves under his protection. Seeking must never cease. It must be forevermore, everlasting. The more we know, the more we must seek to know. And let us look to the strong one. Pangitaon na siya. Ang iyaguya. Kaya the more we know the Lord, the more we continue to seek and praise Him. Seek His face. Kung masilinggan ni kita nga, seek His face, ang buong salinggan ni Dira nga nag-desire kita sa iya presensya sa kabubita, pangita mo siya mo. Kung may tao nga, luyag ikaw magsulilanan sa iya, napangita mo siya, Kung diin siya. Because do you desire His presence? You desire to talk to Him. Kagamo man ang ginoo, sa mga tinuon, nga luya kita mga sugilanon sa Ginoo ginapangita naton na ang iya kuya ang iya presensya agud nga masimba naton siya mapautos naton sa Ginoo ang iya kaayo sa aton nga kabuhay. and then verse 5 remember his marvelous works that he had done, his wonders and the judgment of his mouth. Nanginasaling sa verse 5. Remember, his marvelous works that he hath done, his wonders, and the judgment of his mouth. Pulong dira nga remember, no? Hmm. Gina-employ nato ng aton memory. Pila sa aton nga daw guilty na. Nagakalipat kita kung ka isa. Many times nagakalipat kita. Bisan gani kun ka isa magpangamuyo, nagakalipat kita. At one time, uh, kaon kami, may siguro tama ang agi sa akon gagutom. Dahil kuya kaon. Di ba, tikman mag-remind tong akon nga punga nila. pa, wala pa kita ka pang amuyo. Nalipat ka Granpa. pa. Ang sagat kadlaw. Kalipat kita kung kaysa. Ilabingin ko naga tigulang kita. I have to remind myself Always. Remember siyang you ino, know, the marvelous things. Oh, mga pangunahuna, balayang hindi gusto, na wala sa atong dagi the spirit of ingratitude, the spirit of forget forgetfulness. And we are far more ready to recollect evil things than we have done than to retain in our minds the great things the Lord has done for us. Di ba? No ka pos sa aton kung isaya maga uh, puno sa aton utok sa aton mind sa aton ibuson sa mga bagay nga di maayo. Ang maayo nga mabutang ini mo sa Ginoo hindi ta madunduman nga kalipat kita. Dito, kung ay patika natural hindi ka makapasalamat. oh may god help, help us to remember to fill our minds our hearts our memories with the goodness of the lord with the wondrous things in humankind his wonders and the judgment of his mouth in His song verse 5 remember his marvelous works not the evil things but his marvelous works and that he hath done his wonders and the judgment of his mouth. Di ka musta ikaw yan? Pastor Pert, sa kaluhis ng ginoo, inabulikan ko sa Diyos. Nga sa dawal lang at ala, naman ang ginahimu na ang pagpinsargit, pangdumdumgit sa kaayos ang ginoo sa kabuhi ko sa pagpasalamat sa iya. Every day. Sa pagmatatagid. Buksan tayo na ito, mga baba, oh, praise the Lord. Salamat sa bagong mga adlaw. Kung matahom ang gagahom, salamat sa Gino sa ma manami ng aga, maaami ang panahon. Dama o gilang atong salamat sa Gino. Mga makatilingan lang ginimo niya that he has done his wonders and the judgment of his mouth, silingdira. This we should remember, his wonders, ano yun kaluwasan ta, makatilingala ina ang ginuman sang Dios. And the judgment of his mouth, out of his mouth he he punished the wicked. Gikan man sa mga babas atong Ginoo, nagapadalaman siya sang yasilot sa mga tao nga malauton. Ang kalibutan ni karon daw hindi na ginatun maasoy kag ma-describe -ma ang sala, ang higko nga ginahimo sang tao, no? Di ang kamatuuran sina nga ina nga mga tao hindi gid makapalagi sa Dios. Agumon nila ang judgment sa Ginoo kay mas sa sang Dios. Magkawas ang iya mga, sa iya mga bibig ang paghukom sa tao nga mga sa tao nga mga malauton. The judgment of his mouth, out of his mouth, his punishment will be applied to the wicked. And then verse 6, na nung na sinasya versikulo 6. O ye seed of Abraham, his servant, ye children of Jacob, his chosen one. Tinadumduman niyo si Abraham, no? Amo inigin tawag sa Gino. Si Abraham, imo pa ni Malay, lakat ikaw. Bayaan mo ang imo doog sa Ur of Qalis. May ginaaman ako nga duog para sa imo. It's a promised land. Lakat ikaw kung magkanto ka rito, ihatag na ko nina sa imo kag sa imo kaliwatan. Amo ni si Abraham, amay inisya sang pagtuo. Si Abraham, so, ka inisya, this patriarch, that we cannot forget. Abraham saw his wonders and judgment upon the people. Te saksi ni si Abraham, nasaksihan niya gin ang paghukom sa Diyos sa mga tao ng aton, Nasaksihan man niya pagsunog sa Diyos ng Sodoma ka gumura tungkol sa, sa last ng Sodomy because of Sodomy in that, in that cities. God's servant who have never hesitated to obey him. Jacob was his chosen one. Sa so bagay, hindi sila, hindi man hindi sila perfect, hindi ba lahat? nakita nato ng matini on man nga <clears throat> nagpakasala man ni sila apang ginkilala nila ng masala gininosuran nila ini nabalik sila sa ginoo to karo ay brakay David David was a terrible sinner he was a great sinner Peter denied the Lord Jesus Christ three times kung iban pagin ng mga alagad sa ginoo na pasala apang nagbalik sa ginoo nga nagahibi sila ginhibi ani lang ini nila ini ang Ginoo ng sa ila ginistor sila sa Ginoo gintagan sila sa Ginoo sang second chance that's why our God is a God of the second chance so gintuno nato sa ang ligad nga tion this is the God that we worship from Abraham to Jacob up to the present time halina sa daan ni katipan And then verse 7, He is the Lord or God. His judgments are in all the earth. Naka-focus din aton pagsimba sa sa iya mo. He is the Lord, our God. Blessed be His name. There is so much in His words. His judgments are all are in all the earth. The whole earth is ruled by His laws protected by His authority. Our God is never absent from us. Salvation is offered to all, especially with them sa ilang naga, nagatuo sa gino. Dari mga biyan, sa sinibalang adlaw, sa nagpamalano kita sini, ang muli purpose ni David, ay naturaan niya ini, kabay pa nga mag-focus ang aton pag simba sa gino, pupasalamat kaysa pa takos matawad nga tagan sang labing maayugid nga pagay ng aton pagsimba ang aton pagalagad sa Gino kaysa siya takos na aton nga lagaron. So, ang Diyos magpakamayos niya at pagpanalanong rung adlaw. Salamat, Gid, sa inyong pagbuyog sa akon. Ang Gino magpakamayos, Gid, sa inyong atanan. The Lord bless you.